without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comments. Aksyon Firing Line! Las 6:55 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas Aksyon Firing Line. Yari kita sa Biyernes nga pagpangalagad Pizza 19 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang inyo ka-aksyon Aksyon Marlon Hinovaya. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Unahon tagi di balog kung anong dalagan sang tiyempo with PDMPD Aksyon Gani. Aksyon Gani, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Mar, sa mayong gabi sa aton mga listener. Sa arilakat sa aton tiyempo sining gabi. Biyernes kita karon. Agosto 19 tuig 2022. Si low pressure area, ari na siya 1,210 kilometros iya kalayon na sidlangan sang Central Luzon. Sa 15.4 degrees north latitude, 132.9 degrees east, no? Malapaw ni siya, Aksyon Mar, no? Sa mga Batanes or Babuyan Islands, no? Daso nagakomplementar ang habagat o kung southwest monsoon nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang northern kag central sang Luzon. So, ang epekto yari sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol region kag Eastern Visayas. Kag ang kondisyon sang ilang tiyempo dito igululot ya ang magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagop nga halin ini southwest monsoon o kun habagat ginaupdan sang low pressure area. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran upod na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Nagapabilin nga maayo ang aton tiyempo, may paglugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan o kon pagpanaguob nga tuga naman iniya sang southwest monsoon ginaupdan sang localized thunderstorms. Sa aton coastal water condition sa aton shoreline, no, kag ang aton forecast wind, ang kabugusan nga seaboard sang Luzon kag Kabisayan. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin sa nabagatnan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa gihapon kalmado aton baybayon sa probinsya. Wala kita gale warning advisory. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang nga pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ning aton way bite punto size hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Mauna ang hunas alas 8:49 sininga gabi. 0.4 metro ang kanabawon ang taob alas 3:23 karon sa kaagahon 0.6 metro ang kadalumon. Kag alas 6:05 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Nagahamboy kita sa gihapon 25 hasta 32 degrees Celsius. O kon 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo na kabugasan sa aton lakat ng tiyempo sininga gabi, Aksyon Mar. Sige, Aksyon Gan, mayroon salamat. Thank you. Okay, welcome. Firing Line! Ganda Republika, PDMPD, Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton, nagdulong sa aton sang lakat sang panahon. Aksyon Firing Line! Yari kita sa Biyernes nga pagpangalagad sang inyo sa nga pala tunturan, inyo sa komento, opinion kag reaksyon ipadala lamang sa text hotline 0963-757-0874
0963-757-0874. Sa ato sa mga nagmonitor, sa ato sa live stream, nagpadala sa ina sa mga mensahe. Thank you so much in advance. Kag sa mga bago lamang naka-log-in, kag naka-monitor sa ato sa live stream, pwede gid nga magkapadala ka mo direkta sang inyo sa mga mensahe. Kag may pulo paaman nga, pulo panamyaw, okay lang. Action Firing Line. Ang inyo ka-aksyon Marlon Herboya sa Balita Nasional ang nagalala nga problema o kung isyo sa sugar importation kag ang gin-question ang questionable nga pagperma sa sugar order number 4 tubtob nga nagdangat ni sa pagtukib sa mga ginaaligar ginatago nga mga stocks sang kalamay sa mga warehouses. Action Firing Line. Ang report mga kaaksyon nagasiling nga ang Bureau of Customs ako na BOC napunggan kuno ang ginaaligar smuggling sa 7,021 ka metric tons sang kalamay matapos may baluan ang import permit recycled. Action Firing Line. Sa news release na ginisyo sang Office of the Press Secretary sa mga Friday, si acting BOC Commissioner Yogi Filimon Ruiz amon nag-report sang ginasiling attempted smuggling kay Executive Secretary Victor Rodriguez Gabo andam lang nagmando sa BOC nga i-exercise ang visitorial powers sa mga sugar warehouses sandig man sa bando ni Presidente Bongbong Marcos. Action Firing Line. Tood, dayhan, nga napunggan ang hana nga pagpalusot. Pamangkot lamang na ang hambal ni Customs Intelligence and Investigation Services o kon CIIS OIC. Officer in charge Geoffrey Tasio ang kargo may special permit to discharge ang ginatawag nga SPD kag verified single administrative document SAD bausad halin kuno sa BOC. Action Firing Line. Kag may verified clearance halin sa SRA pagi kay a certain Rondel Manzares. So ining cargo vessel ni gintugutan nga maka-discharge sang ginakarga mga alas 11 kahapon sang udto bagod ti ginasiling nga cleared man sang SRA kag BOC kag hindi cover sa napaslawan nga plano nga pag-import sang 300,000 metriko tonelada sang kalamay. Action Firing Line. So ang bot siling ang recycled permit ang halin sa daan man nga alokasyon. Ang siling ni Ruiz ginmanduan na ang BOC sa Subic Port nga ikustodiya atong 19 ka mga crew members ang cargo vessel nga kargado sang puti nga refined sugar halin sa Thailand. Kung tani sa BOC bisan nga way pa direktiba kung mando sa inyo, dapat bantayan sang id-id, bantayan sa maayo nga hindi makalusot ini mga smuggling goods sa labi ng kalamay. Hindi kay manti hulaton ta pa magsingki ang isyo kag amo pang pag-akto. Action Firing Line. Ti kun way sang mando ini man mag-akto, hoo. Action Firing Line. Firing Line. Amo nang permi naton nga mapyaran nga senaryo diri sa Pilipinas. Ano pa gidibasa nga balita sa bansang nasyonal? COVID-19, liwat nga nagatraka ang building sang Senado, ipesiraan ay temporaryo sa Agosto 22. Action Firing Line. Hindi magod sa COVID-19 disinfection nga pagapatigayunon. Ang ginalidan, kay manti damo sa mga senador nga way man makaluwas sa virus, ang lawas gintapikan kag nagpositibo. Ang building nga namtang ni sa may syudad sang Pasay. Nakadtuan ko daning lugar ni, no? Ang building sang Senado dito sa may Pasay. Ti saradaan anay temporaryo para sa himuon nga disinfection. Suno kay Senate President Juan Miguel Zubiri, yan agin pagwa ang direktiba matapos nga magpositibo ang pitugid ka mga senador. Action Firing Line. Firing Line. Kanday sin o ang nagpositibo.
Majority Floor Leader Joel Villanueva, Senador J.V. Ejercito, Nancy Binay, Grace Poe, Cynthia Villar, Aimee Marcos kag si Alan Peter Cayetano. No? Ang subo bangod ba iban pa nga mga senador, ang expose man, expose man sa ila nga mga staff members kag member sang secretariat nga una na nga nagpositibo sa COVID-19 po silingon, close contact matuiban. Action firing line. Ang guwa sila mga kaakson ting matabo sa Senado, sa Senate Building, total lockdown. Kag ang taran nga mga empleyado sa Senado dapat mag-work from home. Kag hindi sila na mag-report sa mga talatapan dira sa Senado. Doon nagbalik ang dati, how? No? Amo nang siling ko nagligad eh. Ngara gyapon ka tika-tika sa aton yang COVID-19. Tisan o panayhan ma tap na kag dalayon nga matapos man kag dalayon nga ba magbalik kita sa zero COVID COVID-free country daw kalayo guro. Action firing line. Pero posible na nga malabot naton kung mangita ta iban pagid nga pamaagi. Ti ang Senate session mabalik sa Martes nga adlaw na ri. Hindi naman bag-o sa ato sa nga palamatinan. Bisan pa nga positibo sa COVID-19 ang tawo, di pwede gyapon na magkatambong sa mga pagsinapol. May ara kita online kag Zoom. Nagbantog bala ang ginatawag ning online kag Zoom meeting ni dalaman sang COVID-19 nga halit. Action firing line. Ang Senado pwede gihapon nga makahiring kag pwede gihapon nga makasesyon pagi sa ginatawag nga hybrid setup. Action firing line. Ano pa giniban sa nga balita nasyonal? Baw, hindi ka man tandi luyag nga balitaan ka mo sang malain ang ginatawag nga bad news, no? Kung tani permit na mabatian lang good news o galing basta gani may good news, mayara ginani gibalikawan nga may bad news. Ti bad news para sa Pilipinas nga balita ni sugid ko sa inyo. Kay ang DOH, ang Department of Health, subong nga adlaw nagpabalo nga may duha na naman kakumpirmado nga kaso sang hindi COVID-19 kundi kaso sang monkeypox. Action firing line. Tiko na si pisipon ta idugang tandua sa una nga isa kundi tatlo na. Wala gid diya magpalibak. Wala gid magpalibak. Ang ginakahangawan, ang ginakabalakan nga basi magdugang na dayon gid. Marang siling ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang una nga nagpositibo to atong 34 anyos bla. O kung ang ining-ining ikaduwa nga nagpositibo, 34 anyos. Ang isa 29 anyos. Mga huben pa no, ginaigo sa monkeypox no. Pariho na sila nga may travel history sa mga nasyon nga may kumpirmado nga kaso sang monkeypox tilaban-laban. Nga digto man si iban nga nasyon, digto ni si iban nga pungsod. Nakuha nila ining virus ni. Action firing line. Pariho man sa una nga kaso, di sa gyapon di pwede masugid. Why sang dugang nga detalye nga ginpaliyag. Ang DOH may angot sa naman, may ara siya na siguro sang ginasunod man nga mga protocols kung reporting sa saning kaso sa monkeypox ang paghambalan. Ang 34 anyos nga pasyente, tiara na paidalom sa home isolation. Bot sa kung aral na sa saya ng balay, purti na-isolate siya. Kag ang contact tracing nagapadayon. Kulbaan yung mga naka-close contact nila nimo. Lantumad yung malakad nung itsura sang panit sang tao kung iguon sang monkeypox. Daw hindi ka makatulon sila. Ang 29 anyos naman, ang 29 anyos, ara subong sa healthcare facility. Tinamo-damo sa mga close contacts kay 17 gid ka mga persona ang ilan sa mga naka-close contacts. Action firing line. Mag-amo sa nga hugada, ti kita tanan may rason subong nga magtumar. Sang bisan gamay lang nga kabalaka. O pwede magani nga dako nga pagkabalaka nga aman. Mas maayo ng doblihon, triplihon ta
ang aton sa nga panaming sang sa pawala lang kita. Kayo nagadugang, no? Nagadugang ang kaso. Lantawan nyo mangkipaksar silindra kung umigo sa panit sang tawo, tuman kalain lantawon, no? Makangilidlis sa panulukan. Oh. So tatlo ng kaso diri sa Pilipinas. Ang una to dumanyo itong 31 anyos nga subong way pagani sa report ko bala ng sitwasyon niya nag-ayo na sa akong way pa. Kay labi dugay ni agli mo, no? Kung mag-positive ka, i-quarantine ka, i-isolate ka, dugay niya tagdugay ni tatlo yak bulan mo, no? Tatlo ka bulan mo sa ning isolation. Action firing line. Ti matak-an ka na sini, no? Tatlok bulan nga pakuribong mo plus ang pagatubo-tubo pa sa imo sa nga panit, kung tabon mo, daw madulaan ka na gana mo. Action firing line. Ti ang monkeypox makakson isa kakagaw o kon virus na siya nga nagalaton sa tawo, paagi sa natawag close contact, isa ka close contact sa isa ka infected person o kon infected animal o kon contaminated nga materialis. Ang WHO, ang World Health Organization, sa July 23, nag-declare sa monkeypox outbreak. Nag-apekto ni sa kapin 16 mil na ka mga tawo sa 72 ka mga nasyon. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan na siya. Oh. Ti ang tali sa US Centers for Disease Control and Prevention na Global Health Emergency, ang highest alarm pagkabig nila 95% sang kaso, no? 95% sang kaso sang monkeypox naglaton pagi sa sexual activity, no? Nasandig na sa ginpatigayon nga pagtuon sa 528 ka mga tawo sa 16 ka mga pungsod kag napublish ina mag-action sa New England Journal of Medicine. Action firing line. Firing line. La 7-1 action, ako la 7-1, la 7-11, Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang mga balita nga dapat nato sa ning sentruhan sa balita lokal, nano ini, ha? Nano ining sitwasyon kag senaryos Bacolod City man. May ara sang gin-report nga kaso sang abduction plus may paghimulos pa. Action firing line. Babaye gin-report, gin-abduct, ginhimuslan pa. Ang paghimulos di lang isa kundi tatlo ka mga persona. Hindi niya basta-basta ang kaso mga muni. Abduction plus may rape pa. Oh. Ang nag-abduct mga ka-aksyon, may report kagwa pa. Ang nag-abduct ni, nagdemanda pa sa pamilya sang biktima sang pilato, 10,000 pesos nga kwarta. Tadlong na mga utok sa tatlo ni. Action firing line. Hindi nilahog nga sahi sang kaso. Abduction plus may rape. Oh. Ang nagimo sang krimen, lunsay nagkabunit. 23 anyos nga babayi ining biktima, sales agent kahapon na tabo ni sa ginasiling lugar sa area sang Barangay Bata. Ang biktima nagaobras Bacolod ni. Tatlo pa lamang kasbana na hindi man taga Bacolod kundi si iban yan nga mga lugar. Nagsakay sa POJ, di pasahi nga salakyan. May tatlo ka mga lalaki. Hindi ko ma-picture out, hindi ko tanto maintindihan giba kung anong senaryo. Sa lingkod daw kabudlay, no? Pero natabo, no? Nagsakay sa POJ ining babayi ni, may tatlo ka mga lalaki, ang isa nga sakay sa motor, isa lang sa, ang duwa ni atos piyakman nga motor, nag-angkas ang isa. So tatlo sila. Ang report kin puwersa kuwa ining biktima ni, ginbutong pang buhok, ginhakwat kag ginpiringan, kag gindala sa isa ka puluyan. Sa pelikula ko na makita, ya mo? Action firing line. Nakatabo gali ni sa... Nakatabo gali ni tutuod gini. Ang biktima gin paidalom na sa medical examination plus ang ginatawag nga toxicology test. Parang balaan kung malatuod ang alikasyon nga ginpainom sa anay. Ang report is magin painom eh.
No? Magin butang tong anong tabletas, kapsula, anong plastada, sa ginpainom sa sining biktima ni, nagpalangluya sa, siguro na dulaan siya sang pangalibutan, kag natabo ang gidelegar nga paghimulo sa ila. Action firing line. Ining paghimulo sa iya. No? Direta ni matestingan daw kung ano katanda sa pag-imbestigar ang ato sa nga kapulisan. Ang tanan nga impormasyon nga natipon sandig palamana sa panaysayon sang biktima. Medyo may ginausisa pa sang tulid. Kahit subong ang biktima ara pa sa ginatuwag nga trauma bla, may kakulba pa. Di ka na imo kulbaan tatlo ang nagpulis imo da. Gindala kay imo sa isa ka lugar. Oh, may kakapoy kag may ara pa sang kakulba nga nabatsagan ini biktima ni. Kaya manikan talaga dugang istorya sini. Kaya malon naton kung anong labing ulihing investigasyon sa ato sa kapulisan, may natabo ginman bala nga abduction kag paghimulos. Ina may buluan ta dugay-dugay. Action firing line. Firing line. Alas 7:15 si Action Radio Philippine Standard Time. Si Governor Bong Lacson nag-designate no sang economic consultant no dara sa provincial government sang Negros Occidental kundi nagaservis adtong consultant on economics si subong mayor Albi Benitez. Hindi naman pwede makapadayon na si Benitez bilang provincial consultant kabati diri sa magasentro sa isa ning trabaho sang isa ning paghatag serbisyo sa Bacolod noon man siya na bag-o nga alkalde sang Bacolod. So kinahanglan ni Governor Bong Lacson nga magpili man sa mga bulos kay Benitez. No? The economic consultant to the provincial government may gin-designate na si Governor Lacson, si An Yong, Chief Executive Officer, Chairman, sang ginatawag nga EN+. Oh. Mabulig ni si Yong sa investment promotion activities kag mangita sa mga potential investors. Action firing line. Aman ang sentro sa trabaho sang economic consultant mo, ang isa din sang pinakakampiyon mga ka-aksyon, free, maamo man to. Di ba nag-survey bilang consultant on economics si Benitez? Libre man, free. Ang ginatawag sana is pro bono. Now, libre why sa sweldo nga batunon ti ang serbisyo ni An Yang Yong no free man pariman kay former congressman kag subong mayor Albi Benitez. Tika may pa nga makahatag sa dako nga kontribusyon ining bag-o gidesignar nga economic consultant. Action firing line. Good news para sa mga manunudlo, kag good news man para sa mga bulutuan ta sa pampubliko dari sa pungsod sa Pilipinas kay manting DepEd and Department of Education naganuso sa subong adlaw nga magahatag sang 5,000 sa mga public school teachers 5,000 each bilang cash allowance para kuno makabulig-bulig man sa pagpreparar sa pagsugod sang school year sa mga 2022 kag 2023. Ang Mayo dari pamatian bago ng pag-release ng pundo niyo sa mga teachers mag-action mag-umpisa na sa Lunes, Agosto 22 ni nga na sa pagsugod man sang pagbukas sang panibag-o nga school year. Action firing line. Abaning Mayo nga balita nga ginpabalo sang DepEd bagi sa spokesperson nga si Michael Powa. Subong adlaw ni lahat po ng teachers makakatanggap ibaba po yan sa mga school division. Abanang hambal ni Powa mga ka-aksyon. No? Ti ibalon ta kung may time ta. Kung anong sitwasyon, pilabala ang mga manunudlo naton nga napaidalom sa division sang Negros Occidental mga ka-aksyon. Ginamuno ta ni Permi ang Negros Occidental Schools Division kamantiya mo ng division nga may pinagkadabo nga sakop nga bulutuan. Taran-taran nga mga banwa, munisipalidad sakop ni sa Sering Division sang Negros Occidental Schools mga ka-aksyon. 7:18. Action firing line. Firing line. Action Radio Philippine Standard Time. Ang ining bahin dala sa aton sa kaaluan sang D3 Bayo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Tali sa nagabalitor sa ato sa nga live stream. Rimar Gicano Halyasco, good evening Action Marlon, monitor lang kami sa Valladolid. Tamyo ko lang dayon family Halyasco, okay, Gicano, Salvatierra Robles, Cabalfin, Kagatapayan family. Maria Lia Marabayles, Banaglorioso. Good evening Action Mar, monitor lang diri sa Camellia, Bacalon South, Barangay Tagob. Melvin Peñafiel, salamat kay Dre Flores Baryoga. Mayong gabi, Action Marlon, monitor lang kami din sa may Barangay Estefania. Ana Sinuro, salamat gid. Si Market Tribe, okay. Mayong gabi, Kim Poyolo, Norbing Galicia. Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculent. Okay, sige, balik ta. Wala ta kadali. Okay, bebe, sige be. Okay. Okay, dali tayo sa babaw ho. Okay, sige. Ana Sinuro, okay, Ana Sinuro, Market Tribe, thank you. Idilaos, Gabonitor, Nana Isabel, Gabonitor Dre Samay, Victoria City, si Kristlyn Sores Amador. Ari lang kami sa Hacienda Carmen, Gabonitor sa computeran, ni Bibot Amador, kag Family Amador. Star Mayo, good morning Action Mar, happy TGIF. Monitor lang here while on duty. Great lang ko may sisi, Mrs. Alvarez and Nits Mercado Herrera of Tangob, Bacolod City. Salamat. Okay. Rochester, Minnesota, USA. Jovi Molares, Billy Albay, good evening. Imbong Dio Campo, ara sa may maaw. Diding Alohamiento, Cecil Bekbek. Okay. Yellow Bell, happiness listening. Christina Cagverino Kamaglantay. Ricky Lagania, Sally Magwad, Juanito Elisa Bilyasa, Orchids Binubuhan. MJ Sison, monitor from Chato, LC, Paranaque. Ganit ko lang taran nga ARB Fans Club, Ariba-Ariba. Okay, patama yung abon barangay kapitan na Remy Halia, Opod Kagawad. Okay, sige. Manuel John Ong, Grand Kapal. Okay, mayoban nga pagpamati kay Sandra Bermilo, Nalin Fistisa, Emilio Kagmorina Tokilio sang Lonoy. Cecil B. Picto, Jocelyn Song Cubidia, Elizabeth Gambala, Manuel Jan Ongar Grakapal. Lea Yanggir Esquivel, monitor from Talisay City. Thank you. Iban balikan ta dugay-dugay.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod,
Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat
ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang Aring nga isa ka... ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. City, kaysa Negros Occidental, may ara man nga ginapatigayon nun sila buwas nga adlaw sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad. Aksyon Radio City Hall Report. Ibalonta ang balita sa Bacolod City Hall with Action Art Tahopon. Action Art, mayong gabi, please come in. May gabi Action ayo ko lang kay Action Nelmar, basi maunay na lang si Ma'am Pasitero. Aha. Kay ti ang balita diri amo ni buwas nga adlaw mo alas 9 bala. Magapatigayon na sang pagbaton sang application at the same time evaluation process assessment ang DSWD nga mo nagauyat sa siningin mo no mga program sa diin ang DSSD diri ang papel nila Action Mar amo gid lang ang magbulig sa talatapan sang DSWD agud initalan matigayon. Now sunod diri kay Ma'am Pasita Tero ang head sang DSSD diri siyudad sang Bacolod. Actually ang burpagin pa-estimate kani sa iyas ligyati more or less siguro mga 20,000 families sa Bacolod ding ma-benepisyuhan sinimo. Kung ilakip ang pilapagid na sektor nga tialaw man sang DSWD mga pigado kag under sa mga pila ka mga requirements na dapat amo na ina ang sundon Action Mar. Norbasihan sa pag-qualify sa ilang kay tiya di manimo na ko nga bulig 1,000, 2,000, 3,000 nga ipanghatag 1,000 sa elementary, 2,000 sa high school kag 3,000 sa kolehiyo. Isiring diri ni Ma'am Pasita Tero ining sahi isang development Action Mar at least makasapin-sapin gid para sa mga pumuluyo naton kapin pa mga estudyante nga may handom sa nako para sa sining pagtapos ng pag-eskwela.
So pamatihan tabla kay ari diri lang koy nang ginasaysaya ni Ma'am Pasit. Nano mga requirements kag nano ang dugang pagigmadetali kag iyapang nugyan sa mga bakulod nun. This is educational assistance no sir, iya ka DSWD through ginatawag namon nga AX or Aid to Individuals in Crisis Situation. So isa ini sang mga mode of assistance naton sa AX amo ning educational assistance. Ang possible nga mag-apply amo ni ang mga pamilya na may mga kabataan nga pigado, no, o pamilya nga pigado. More specifically, ang solo parent, no? Okay. Solo parent or estudyante nga breadwinner or iyang mother is the breadwinner of the family. Working student, bata sang solo parent, bata sang overseas, Filipino worker, may ginikanan nga HIV, may bata nga wala singubra nga mga ginikanan, dason ginaabandon kag ginaneglect sang ila ginikanan, o mga biktima sa mga pang-abuso or biktima sa kalamidad. So, in short, mga indigent sectors naton. Kag pila ning grant kani ginahatag every student? Ang kada pamilya entitled lang sa 3 kabata. So, ang elementary, kung elementary bata mo, you will receive 1,000 per bata. Pero maximum lang ni isang 3 kabata. Okay. So, ang elementary will receive 1,000, high school 2,000, senior high 3,000, kag vocational courses or college 4,000. DSWD lang gid ni sir, no? Kami facilitating lang kami sa LGU. Gusto nila nga sila gid ni ang in action gid ang DSWD. So, kada Sabado amo niyang ilang schedule. Every Saturday may ara silang assessment. And at the same time, may bayad na yun ang malaputan. Paano na sila maka-apply makadto sa lugar o sa inyo office or ano? Ini nga Sabado, dito ang ilang payout sa Ayala Mall. Sa 4th floor ng Ayala Mall. Dito sila ma-line up sa North Wing, dito sa Chapel, Dampi. Kaya dito natin sila tagaan sang numero, no? Para ang makasaka lang dito, the first 300, second 300, may amo na black kahit hindi man na dito with mga maatipanan sa babaw kung ato. Amo na sa mga ang kabahin sa palayag ni Ma'am Pasita Tero. So, until September 24 actually ang distribution kung payout sila. So every Saturday ini on different venues kay announce lang sang DSSD kag DSWD in the coming days. So sa mga qualified ra, so pwede maka-apply online actually nga gina-allow man sang DSWD so that ma-confirm ka mo, makadto ka mo to for the payout. Madala niyo gilayon action mark kung okay nang talang requirements ang inyo sining educational assistance. Hindi naman kinalang kay ginatumod action art di ang pigado. Bata sang pigado. Hindi na kinahalan ang certificate of indigency ginatawag. Why na? Why na naguro? Kabudlay, no? Do kabudlay kung pakita. Ano pa amon ano? May ara ka na barangay nga daan. Uway ka release. Kapitan karon do hindi kaya types ng kapitan nga ginagatagan. Muna may barangay ko may barangay ko nakabalaan nga muna Ambot siya na kay daw amo nang nag-discuss akon bala may indigency pa. Pero mas mayo kung kadto ka mo to para nga to follow na lang na kung i-require gin man. Kasi linggo gani mas nabi tani kabay pa why na sang reklamo bala sa sunod gid adlaw sa action firing line. Gamambal action mar pigado kami, ang tumat balay nga mayo pang pangabuhi niya, may educational assistance kami, wala. In action art, ako pambalon mo, may ara ginaya, hindi ginaya may mga uway daw. Gani. Anyway, ang isa pagid ka balita, isingit ko lang ni kay Sir Frank Carbono, kaya nagkasugilanon sila lately sa kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari, the third. Amot malasad to kunin nag-meeting sila last time kay Mayor Albi and then gin-propose nila kung mahimo
tukod sa ginatawag nga Bacolod Business Council. Oh. Actually, siling niya ang latest nga sugilanon, siling ni Sir Frank, ang Chief Executive Officer sa MBCCI, nga nagambal si Atty. Maghari, nga ginatingwan niya nga mag-draft na ang isa ka executive order. Kag mas nami, pagid siling din ni Atty. Maghari kay Sir Frank, kung maduso ini sa council, nga mapasara na gid ordinansa para bisan ano pa man nga changes ang leadership sa administration sa ulihi, ara na nga daan ng setup sang business council para at least may ara sang tempo kag may avenue para sa ila hanay nga may palabot sa City Government of Bacolod kung mga programs ang paghahambalan. Di lang tawon tadi kay siling ni Sir Frank by Monday mapadala na siya nga sang letter address siya sa kay Mayor Albi through City Administrator so that na ma-discuss niya. Yaring confirmation with Sir Frank Carbon. I-draft ko ng executive order creating sina sa business Bacolod Business Council kag eventually ipaluyag ya ibutangan gid ordinance para ma-institutionalize kag kay biskan sinong mayor sige na at least ang atong syudad galo pamati-mati na dutay sa business community. Ipadala ko to Monday siguro ang akon nga sulat requesting for the creation of the Bacolod Business Council. Kay in principle, nakasuglano na kami ni Atty. Maghari, ang administrator, conforme siya. Malarson Marlo ang palayag ni Sir Frank Carbon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Mayari sang kapamangkot na rin sa ato sa nga live stream kung nabala need pa nga dalon ang bata. Kahapon, ang DSWD Central Office gid mismo nagambal. Nga ida sa digin ang ginapanugyan nga kung pwede ginikanan ang makadto. No? Kay mas maayo nga ginikanan o kon guardians sang sa opdon pa ang bata. Okay? Sige. Hulaton ta ni magka-aksyon buwas nga adlaw kay may ara sang lugar nga sa diindra pwede. No? Makakadto ang luyag mag-apply. Apply pa lang niya, application pa lang, hindi mo sa lingon, nga kamo insigida mahambal ka lang abaya bata ko pigado estudyante ho daw may ara ka mo sang dapat requirements nga ipakita kag babalaan ta ni buwas gid mismo ang senaryo kay basta kani linyahan na ang ato sa nga pag-istoryahan kag hatagay ayuda halis gobyerno damo gid permenga sinumpakilay. Action Firing Line. Bayo lang kun tani kun way sang kuspokus way bala sang palipitay sa luwag nga matabo haw. Ang tutuod nga pigado gid, ang tutuod gid nga dapat makabenepisyo amo ang dapat tatagan ni. Kaysa sap-sap lang to mga aksyon sa social amelioration program pa lang to, di ba? Damo sa mga reklamo to. Kabayara gid man to ya, natumod gani nga sus ang yasa nga balay alabong galo, duwak bilog salakyan, nakabaton basang sap. Action Firing Line. Bangod kumparin niyas kapitan, kumarin niyas kapitan. Kabay pa nga na masulit. Action Firing Line. Alas 7:52 Action Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo kay sa ginmono kokaina sa ako sa nga headline ining ginaligar nga biktima sa abduction plus ang paghimulos. May bag-oho, may development ini mag-action kag ang report kanabaton ta close ng kaso. Hindi kay close ang kaso nga dabalaan na nakpa ng mga suspect kundi close ng kaso bangod may napamatud-an nga daw gin himo-himo lang ang istorya. Action Firing Line. Ayo, porte mo kung pamatian mo ang dalagan sa istorya kung kisagli bag manulo mo no? Hapon nagsakay sa lakyan ginbunot porsa pasakay sang sining nakaduwa ka motorsiklo gin peringan pa kodong mata gindala sa balay ginpainom na tulugan nagluya ginimuslan dawara lagi to sa pelikula mo. Action Firing Line. Sanbay ka mo kay kwaon ta ang latest ni sa report sa ato sa nga Patrol with Action Cell. Ini nga bahin na sa aton sa kaluwan sang Life Extension Vitamin D3 nagabulig ni papag-on sa ato sa nga immune system. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety. Okay, sa ato sa ding live stream, dabo ka padala sa mensahe sa ding DSWD niyo. Dasigay mo amo ning daw kadamo gid sang wise ang ideya kay dagulpihanay ini sa dasigay lang, no? Dapat importante man di ang pagpabalo sang local nga DSWD, no? May mga question diyo kay padala. Thank you no hambal ni Star Mayo. Manjo Biarni humyong gabi, salamat kay Rosiel Fulgencio Susara, good evening. Si Jo Marie Lizel Flores Axelbar, good evening. Ang sa DSWD Educational, kung taga-Kabankalan ka dito kagid sa Bacolod ma-apply, no? DSWD offices, no? Ang Bacolod, DSWD, banda di Bacolod. Sa Banwa Kasudad, may mga DSWD offices ka muna. Tara ka mo pwede magkakanto, no? No need, basta kanto DSWD, no? DSWD office. Kanto ka mo sa Municipal Hall or City Hall nyo. Kay i-advisean ka muna kay may kaulingon na sila nga opisina sa nga DSWD. Riger Febimi. Okay, sige. Paano ak sumalon kung dari Kabankalan? Dara sa Kabankalan na. May DSWD office na siya. Sige. Thank you. Novi Magapan. Salamat. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang
ang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips